Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Wani pagkiri sa Madagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tango. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na. Tanga. Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning. Welcome na sa atong kapagpalayag subong aga diri sa Aksyon Radio sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magapabukaw sa inyo, magahatag sa enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa. Johnny Tango Rides Again. Gani sa mga tao dira kami ara pagaymuon nga importante subong nga aga, bugtaw na kamo dira dakpan ang balde habon kabo kag baligo. Well, allowed mga kaaksyon ang ginatawag naton nga simba or ang worship sa Domingo nga adlaw. However, 10% sang seating capacity ang ginalaw sang syudad ini mga kaaksyon na paidalom sa Executive Order 63-A ni Mayor Evilio Bing Leonardia diri sa Bacolod. So gani sa mga tao dira ka magasimba sa mga adlaw, magakanto sa ilang simbahan para magpangamuyo, magpangayo sang patawad kay manti na dakpa ni Mrs. Na naman, ginwarning ganda ni Mrs. kay hindi na mag-text, mag-PM sa kay ex. Kaya dapat ma-move on na, di ba? Tapos ng kasal, no? Bagong buhay na, nagbalik sa bagong buhay niya. Di masimba sa mga adlaw? Sa mga kaaksyon, again, it's 10% of the seating capacity ang ginalaw nga napaidalom sa Executive Order 63-A ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Well, mga kaaksyon, sumunga adlaw, it's October 11 of 2020. Wow, kadasig siya kadlaw, Kag tunga-tunga na kita sa bulan sa Oktubre. Kag pagkatapos ti Mascara Festival, however, it is suspended due to the COVID-19. Kaya mati mga kaaksyon, suno sa isa ka pagtuon, ining mass gathering, inabalang pagtipon-tipon sa mga tao, amoy ni siya ang madasig nga paagi para maglaton kag madasig nga paglapta sang COVID-19. Tiya mo na balang ginahambalta. GCQ ang syudad sang Bacolod or General Community Quarantine. It doesn't mean nga manugtapos ng COVID-19, mababay na siya. Remember ha,
Kahit sa mga previous mo lang ang mga record sa mga opisyalista diri sa Bacolod, di ba? Or sa bilog na Pilipinas, or bilog na kalibutan. Kung ikaw yan na-infect sa COVID-19, it doesn't mean hindi ka na paglatnan liwat, no? Kaya may nagawa ang mga resulta before, nga positive siya. On the second testing, negative siya. On the third testing, nag-positive sa liwat. So, muna bala. So, hindi kaya maghatag kumpiyansa nga tapos na COVID-19. Mababay na siya do bagyo ba lang din siya magbalik dire. Kung magbalikid man siya, tilain naman ang bagyo. Tini yung mga kaksyon, it's COVID-19 that we are talking about. So, amo na, again, so medyo masubo tuod, pero dapat on the positive side, on the brighter side mga kaaksyon, suspended man ang Mascara Festival, ini para man sa aton nga kaayuhan, ha? Ay, syempre, sarado, kasi palapit pagtapos ng Oktubre, undas na naman. Amo na siyang panahon sa pagbisita sa aton mga nagtaliwan sa pangabuhi, ano? O sa aton nga kabuhi. Ang aton nga asawa, ang aton nga lolo kag lola, o ginikanan ta mismo, ano? Or ang aton mga nobyo or nobya. Pero galing kati mga kaksyon, kung hindi ni siya pag-isuspend ang inabalang pagkadto sa mga sementeryo, di amo man ni ang natawag naton nga dasig mga pagdagsa sa mga tawo kag madasig man nga paglapta kag latnanay bala sang COVID-19 diri sa Bacolod. So let's try to look at something or somehow ang brighter side sang executive order. Alright? So muna, may madamo pa sa mga adlaw para mabisita ta ang atong mga nagtaliwan sa kabuhi. Gali kong kaisa, amo na bala mga Pilipino, mga kakson. Gaka-remember talang ang mga espesyal nga mga tao sa kabuhi ta. Kung birthday, Valentine's Day, kag pista minatay, no? Why not? Nga pabatsagunta sila that they are very important people sa kabuhi ta. Every day, no? Gali kita nagambal ang iba, no? Abi kita kung adlaw-adlaw do kamahal man. Pangayuan ka bla. Pero kung palangga mo kunong isa ka tao mga kakson, handa ka maghatag sa iya. No? Wala break, wala preno. Ba? Do kadalom ba? Domingo pa siya kaga, naghugot na ta. May paganay ang ulan, no? Kaya nag-aabot, miska wala mo gina-expect. Pero siya, wala ginag-abot. Mga kaksyon, kagapon, wow, damo-damo sa nabigo, no? Suno sa mga eksperto, damo-damo kuno sa nagkalapirde kagapon sa pustahanay. Ini sa tunga sa Miami Heat kag Los Angeles Lakers. 74% ng mga fanatic sa basketball ang naga-expect na mangin kampiyon na gidya ang Los Angeles Lakers for the reason nga nagasuksok sila sang Mamba jersey. Inabalang black nila, ano? Munang bilang pagbibigay pugay or paggunita sa kay Kobe Bryant, di ba? So amo na galing kiti bilog ang bola kag wala sa minakabalo, ano? Kung sino ang magadaog. Ti amo tong resulta gapon. Ang Miami Heat sa Game 5, 111. Ang Los Angeles Lakers mga kaaksyon, nakakuha sang 108. Sino bala ang masiling naton nga isa sa nagdala para magdaog ang Miami Heat? Of course, si Jimmy Butler. Ikaduwa diri makakaksyon, si Duncan Robinson. Pila bala ang nakuha nga puntos ni Jimmy Butler kagapon? Triple-double malang 35 points, 12 rebounds, kag 11 assists. Hindi mo na matawag buaya kasi ka pamasa, di ba? Nag-rebound man? Arya, si Duncan Robinson nakakuha sang 26 points, 5 rebounds, kag 2 assists. Pila ba lang nahimo yung 3 kagapon sa Game 5? 7 malang ka 3 Binsara bala. NBA Finals na. Magsilig ka nga NBA Finals. Dira mo yung makita mga kaksyon niya ang best of the best nga opensa kag depensa sang isa ka team, ano? Kay manti may mga eksperto nagapati nga ang maayo nga opensa nagahalin sa maayo nga depensa, no? So amo na 7 ka 3 ang ginbuyan kagapon ni Duncan Robinson.
Ang masunod man nga madamo nga punto sa Miami Heat si Kendrick Nunn nga nakakuha sang 14 points, 4 rebounds and 3 assists. Sumunod naman si Tyler Hero nga nakakuha sang 12 points, 1 rebound and 3 assists. Lumpat naman kita mga ka-aksyon sa Los Angeles Lakers. Si LeBron James. Numuda mo nagambal gapon ano? Every time magkakapirdi ka noong Los Angeles Lakers, ang tsura ni LeBron James doon ito mula nakakaon sa jablong nga katumbal. Sobra naman kamuinyo ya. Dapo mga basher si LeBron James no. Dato ba lang dogi ni LBM sa kuno? Why ko nagambal sina ha? Suno na iya sa mga tao nga pinamakutan ko bala. LeBron James 40 points, 13 rebounds and 7 assists. Pilab lang nakuha ni Anthony Davis kagapon. Gakiang-kiang sa ano? 28 points, 12 rebounds and 3 assists. So muna mga highest scoring nga mga players sa Los Angeles Lakers. Kagapon mga ka-aksyon sa 3-point stats kung pagbasihan ta ha, ang Lakers sa 38 nila kahaboy sa 3, 14 ang sumulod. So amo ni siyang 36.8% nga percentage sa ilang 3. Pila ba lang hit? Sa 33 kahaboy, ti Lakers 38 kahaboy mo. Lakers ya, ang Miami Heat ya 33 kahaboy, 14 sumulod. Ang ilang percentage sa 3 kagapon sa Heat, 42.4%. Taas-taas, di ba? Kumbaga pa, gamay lang nga attempts pero damo sulod. Sa free throws, isa mo nila sa naging crucial kagapon kati Banse, di ba? Ang Lakers to isa. Nag-free throw si Jimmy Butler. Ariho, ang Lakers sa 21 ka free throws, 18 ang sumulod. Ining naghatag sa ila sang 85.7% nga percentage sa free throws. Ang Miami Heat naman niya, sa 22 nila ka free throws, 21 ang sumulod, isa lang gid ang nag-miss. So, ini naghatag sa ila sang 95.5% sa ilang free throw percentage. So, ang record kagapon mga ka-aksyon ni Duncan Robinson sang Miami Heat ang nagtupong sa record nila ni Stephen Curry kag ni Ray Allen sa NBA Finals nga may pinakadamo-damo nga 3 nga nasulod sa NBA Finals. Grabe ano? Ini si Duncan Robinson mga ka-aksyon, undrafted ini siya kagalin sa Michigan ano? So galing kiti balang mga drafted amo na sa masiling naton nga mga nami idla kag mga sagad nga mga players ano, gina-draft sila, ginaagi sila sa amo nga proseso. Or galing kiti ini agdo gin-recruit lang nila nga paintrahon sa ilang team. Timin sana bala kumbaga pa daw gina-acquire ka lang ya kay kumbaga pa daw wala mo kuno bala masunod bala ang or makuha gid ang ila bala nga draft lottery ano. But anyway, amo na mga ka-aksyon ang natabo sa Game 5. So again, to give you a quick recap sa NBA Finals, ang serye sumo nga is 3-2 pabor sa gihapon sa Lakers. Isa na lang kadaog kag maging kampiyon na ang Lakers. Pero suno naman sa mga sports analysts, basta gani ko na ikaw malagas, 3-2 ang momentum ara pirmi siya nagalagas. Labi na gid ko maglabot sa Game 7. Bow, Diyos mio! Wala nahimo sang Denver Nuggets sa Los Angeles Lakers ang pagtaklad. Humalin sa 3-1 kag nag 4-3. Ti base pa man lang ko no matabo ini sa Lakers paghimuon sang Miami Heat. Lain ni no. Kumbaga pa tropeyo na naging bato pa. So sa Game 1, nagdaog ang Los Angeles Lakers. Ang score 116-98. Game 2, nagdaog ang Lakers 124-114. Game 3 mga ka-aksyon, nagdaog ang Miami Heat. Ang score 115-104. Game 4, nagdaog ang Los Angeles Lakers. Ang score 102-96. Kag syempre kagapon Game 5, ang score Miami Heat 111-96.
102-108 nga iskora sa Los Angeles Lakers. Bilog pang bula. Bilog pa. Tiko mag-square, masiling kaguro nga basi pa balang mag-daog na, no? Sino madaog? Ina, maibalaan yun sa buwas, ha? Game 6 sang NBA Finals. Kagdaga live madri mga ka-aksyon, ha? Ang Aksyon Radio Bacolod para maging updated ka mo sa katabo sa NBA Finals. Alright. Amo na ang aton nga NBA update. Domingo nga adlaw, October 11 of 2020. Lumpat na naman kita mga ka-aksyon para sa aton nga sadtong. Ang title to masubok nga pagtungtong, no? Sadtong. Sadtong October 11 tuig 1898. Wala pa kita sinima bata, no? Dugay ni. Simpo pa nila ni Emilio Aguinaldo. Ang newspaper nga ginatawag naton nga Manila Times ang gintukod. Minsan bala 1898 na sini ang una sini nga pag-issue ang Manila Times nga newspaper, no? Ang Manila Times ang pinakauna nga daily newspaper sa bilog nga Pilipinas ang gintukod ni Thomas Gowan. Una nga daily newspaper. Kada adlaw gid nga issue sini o may issue gid nga sini nga sa newspaper. May newspaper na before pero gali kay hindi ya adlaw-adlaw. Kay ti ginadakop sa mga Kastila mo ano, tago lang nga paghatag sa newspaper. Ini ya propaganda para ang mga Pilipino ibalik sa paminsaron nga ginainto lang ang mga Pilipino sa mga Kastila. Ginapasakitan ang iban nga mga Pilipino dira nga nagabato sa mga Kastila, ginapatay, di ba? Iba gani ginapanggarote. So amo na ang Manila Times sa pinakauna nga daily newspaper sa bilog nga Pilipinas sa gintukod ni Thomas Gowan. Gin-publish ang Manila Times sa rason nga malabot ang kagustuhan sa mga Amerikano. Labi na gid ang mga kalalakihan sa Estados Unidos nga nagsakop sa Maynila. Ang newspaper ang natukod matapos ang pagwa sang balita nga pagapirmahan na ang Treaty of Paris kag magatakop na or magatapos na ang Spanish-American War kag ang pagsaylo sa Pilipinas halin sa mga Kastila. Ini ang magapaidalom sa soberanya sa mga Amerikano. Ang Treaty of Paris mga kaaksyon, ini siya ginpirmahan sadtong December 10 tuig 1898. Kaya mo tong tag-iya nga si Gowan ang nag-hire sang gamay nga small printing press nga ginatawag bala nga Joffre E. Compania para masugdan ang paghimo sa nga newspaper o maimprinta. Ang printing press nga ini ang nahamtang sa Calle Alex nga subong ginatawag naton nga Ligarda Street sa may Sampaloc, Maynila. Kag may downtown office man ini sa Escolta. Ang una nga issue sa Manila Times ang mayayara lang ini sa do parehas bala sa duwa ka dahon. Ang duwa ka dahon mga ka-aksyon pag inaging topic mo, di ba? May ara sang suma total nga 4 pages. Dito amo lagi niyang newspaper sa una pag galing iti basi dako-dako, di ba? So amo na ang Manila Times. Ari ang nagatakos ini sang 12 inches kag ang kada page ni natunga sa duwa ka columns. So 12 inches do isa ka ruler, di ba? Amo na nakadako sang una ang newspaper. Subong ilapad-lapad mo, di ba? Pwede mo yan magamit ng mga newspaper sa mga negosyo mo dira. Mabaligya ka Pinakas, baligya ka Lamayoda, ginagamit newspaper daw. Kung wala ka dira sang panyo, wala ka dira sang tissue, kagawayon ka sang boyfriend mo, mahibi-hibi ka da, magamit ba na gyapon ang newspaper na kalapad-lapad mo? May butan tabi may ginapanaguan ka dira binga turko, sukton ka, mabalan turko nga, dugay-dugay na kusukot sa iya, wala pa sa gyapon bayad. Wala, ano gimuon ko man kay turko, ara na, ginabalan ko siya ng ligad-gadlaw, kabalikon niya ako. Wala ako inog bayad, wala ka may newspaper ba, manabon ako na, ari, hindi ako makita.
Sino to man? May naglabay sa akon kapanabon sa newspaper kabudlay makilala ba? Wala ako makilalaan. Mag-proceed ako, magalakat ako palayo. So, amo na, madamo sa purpose mo ang newspaper, katilapad mo, di ba? Matabon mo sa itsura mo, kagang iban dira. Kung hindi maponggan, kag nagkanto dira sa higad siyang kampo, kag naglain ang iyang atsan, magamit managyapon ng newspaper, mga kakson. Double purpose kinapad-lapad mo, di ba? So, amo na, ang newspaper subong, pertiklapad. Kumpara sa una nga nagatakos lang ini 8 to 12 inches. Pero sa wala pa mabunag ang The Manila Times, madamo na sa mga native newspaper ang ara sa Pilipinas nga nakasulat sa Spanish. Kag kalabanan sini ang nationalistic kag revolutionary. Di mga Pilipino naghimo sini. Tuig 1899, ginbaligya ni Gowan ang The Manila Times sa kay George Selner nga sa panahon sadto amo ang business manager. Sa ulihi, ginbaligya man ni Selner ang Manila Times sa grupo sa mga Amerikano nga negosyante sadtong 1902. Pero ginbakal niya iniliwat matapos ang 3 ka tuig para makuha. Pero paglabot 1907, ginbaligya liwat ni Selner ang Manila Times sa kay Thomas Kinney. Subong ang nagapanag-iya sa Manila Times amo si Dante Frances Clink ang II. So sa unang tag-iya sini si Mark Jimenez, Pero ariya ang The Manila Times ang nagapang-idaro na sang 121 years old. Sa muna mga kaksyon, ang aton nga sadtong subong nga aga, Domingo, October 11 of 2020. Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Good morning mga ka-aksyon. Welcome back diri sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras nga programa nga magahatag sa inyo sa enerhiya kag yuhom sa tagsa-tagsa. Alright. This time mga ka-aksyon, magtamyaw kita sa mga nag-post diri sa ilang mga greetings sa atong programa. Ginatamyaw naton si Meli Olego. Okay, good morning Johnny Tango, Mr. Meli Oligo, tamyaw lihog sa Kapitan Ramon Oligo, Serrano, kag Naranha family. Uy, gapamati sa aton si Kapitan Ramon Oligo Serrano. Thank you sa pagpamati, Kap. Tsakto no, kay Kap Serrano. Alright, kag mayong agaman sa kay Gracia Hareta Horvidalia. Okay, Gracia Hareta Horvidalia. Good morning also sa kay Lovemen. Mayong aga lang Aksyon Red. Tamyaw maayong aga sa mga taga Carmen Granada. Labi na gid sa Dilma. Sa kay Dilma Lopez. Thank you so much sa pagpamati. Good morning Aksyon Radio. More power to your station and God bless. From Joven Niging Amar. Have a blessed Sunday. Okay. Thank you sa kay Rosalina Arellano Espadero, Mary Grace Nalagon. Nakita ko gidman ka idol mo. Grabe ba? Ano na sa Facebook Live lang Every mga kaksyon, ako kamo din mga greetings. Do not forget to like and share ang ato din nga Facebook Live. Kag maka-PM ka mo
sa aton nga mga or sa inyo dira mga jokes nga gipasakop diri sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Against Action Radio Bacolod. And also, good morning gali sa kay Attorney Mark Steven Mayo nga nagapamati man sa aton programa kada aga. Attorney Mark Steven Mayo kag kay Boss Ronnie sa opisina ni Councilor Cindy Rojas nga adlaw-adlaw man nagapamati sa aton. Thank you so much nung Ronnie of Councilor Cindy Rojas nga opisina. O ginatambihan man natin dire nga nagpamati tanan nga members ng family kudira sa May Society Subdivision, especially kay Marsing Pagunsan. Thank you so much sa pagpamati. Okay, so again, kung may mga greetings pagtamyaw naton isa kag isa right after sa aton nga pagbalik diri lang sa Action Radio Bacolod. Thank you. Good morning. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:31 na. Kag-welcome sa gigapon mga kaksyon. Sa atong programa nga Johnny Dago Rides Again. Isa ka oras nga programa nga maghahatag sa inyo sang enerhiya. Subong nga Domingo sang aga. Anyway, panatagaan ka mo sang update sa pinakauling diri nga balita diri sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros. Makaupod naton si Action Brian Borden. Action Brian, good morning. Good morning, Action Red, no? Kag sa aton man sa nga mga tagpalamati ti ang sitwasyon subong diri sa Bacolod, kita ko sa kahawaan medyo kwan nagadulom-dulom siya. Pero mataway sa buong dalan, Action Brian, wala man sa minagalagaw-lagaw, aga pa? Tawhay, may mga kita diri ga libo temprano mga naga-bike blow. O inigasaka bla sa mga bukid-bukid, mga Granada, Alangilan. Kisa Murcia, Don Salvador, Silay. Aga pa sila, nagalambiyong na sila, no? So, muning tsansa nila na ulo exercise action rin, no? So, ang iban, subong ang dalan lakson sa pagkatauhay. Pwede ka kadalagan-dalagan, di ba? Ate. Oo. So, tawagin, Burgos Street ni ho, pasaka to sa may Lopwesto ho. Sa pagkatauhay. Kung galing kayo subong yung Action Brian, no? Dumasdamo ka mga tao ang nagkahilig sa biking no, kumpara sa jogging-jogging, no? Oo, damo naga-bike subong. Kay kabalo ka kung bike, abi daw isang inabalang daw layo kasi mo makakontak ka sa tupad mo da. Compare mo sa jogging. Kumpara mo sa jogging, kung may isa nagdamo maginuto ka mo, no matupara igit ka mo. Sa bike yati lapta-lapta gijay pero tiyan mo na ang iban guro away na ko kita subong jogging gid mo damo mo dadula sila gani isang una da Action Brian sa may provincial Capitulagon da bala kadamo-damo sa nag-jogging dara including sa may Bacolod Government Center but now do nagjutay no do nag-silo sa biking gani man paway ano man ba siguro na hadlok pa sa sagagwaan aya. Basta siguro na hadlock man sila ting iba na daan dira ti gusto man siguro makakita sa mga bago nga view bala ti mo na makakadto sa Don Salvador tapos yung iban dira makadto sa Alangilan or iban pa diri nga parte sa Negros Occidental, di ba? Posible Action Red kay ato lang sa airport to Old Airport. Hindi nagkontrobersyal to tag pagsulod namon to hindi kay ulo 20 nag-jogging 50 ginatos gatos to mo gani. Tapos may nagasumpa pa to subo limpyo may mga ido pa to gani nga dala iban no iban to basta may grocery ido sila balay dito lang na ba CR sa Old Airport Kilbot mo ko tuon pagwa sa Facebook mo, grabe, nag-viral gid sila, nagsikat gid to, ho?
kapitan nagsikat man kapitan eh. Gani, no? Eh, dira ka parte. Siyempre, di ba lang barangay Tangob, no? O Tangob, Tangob. Pahanukoy, Sumag, Ah, oo. Singkang Airport. Sak- Pero ang iban to bisan taga Mansilingan, bata, Oo. kakadtot ya dito mag-jogging-jogging. Mm. Kay katawhay gid man matuod mo, imagine mo na nga ginaluparan iya sang ginalandingan sa eroplano mo ti lapad-lapad eh. Gani. Oo, tapos sa punta to, may mga cottages pa to sa punta. Mm. Tapos pwede ka to kalao-lao sa baybay. Mm. Oo, kag may sumba-sumba gito ya, may sound system to ya that time mo. Dawa ilang COVID. Duway lang COVID mo, kaya nakasulod ko daw, twice ko to nagsulod, kaya kumalan daw to di may dihaw, ka sa gini nga lugar. Basi la ito kita na umaksyon bray, ha? Si Basi, Kapitan tong inlantaw. aw, abi ko may nagasumba, tapos ara ka sa likod, wala sa nagasumba-sumba. Wala man. Ikaw na, sa lalamahan ng tanan. Ate, kay basta may mayo nga ang gulo ko, no? Mo ginang nami kuan balita mo. Nan. Muna. Kamang ang gulo to, pero tigit ban mo. Gani. Dira gina. Tamogin pang hakwa to mga cottage. To, ti subong do ka subo nga lugar. May na to, may nagajaging, di pila na lang gin kabilo. Guro do, yung ibang guro tahap man nagsulod to, kiti bawal naman mo. Gani. O, ti kanugod sang lugar. Mhm. Nag-silo to sila sa may, na ganing, economic highway na Blas Bungaw. Dira dampi sa may Sumag, I guess, no? O, Palapos. before sang Taytay, sumagda ko rin kahalin. Yes. Pasulod to sa may Dika Homes, ang Barangay Kabog. Mhm. Luwig-lawig, reduction rin mo, isa mo palang kadalagan pagkatuto pasulod or pagwadid, dudwa lang may kabalik, Oo. solve ka na mo. Ati mo nang namin dira ka lugar, por galing kiti guro kung mga alas 2 ang aga do kadelikado man siguro mag-jogging na. Sabagay curfew pa man. Delikado, may pamalay-layo, katama mo. Mhm. Pero nagdamo man na to sila, pero tingin sa man, kay bawal pagid man subong. Mhm. Ati may ka-jogging to subong, tagpila na lang kabilog, jutay kayo. Mhm. So, amo na ang mga lugar di taning ang gina-joggingan, ano? Wala ka man to may nakita action bray nga may nagparking binga sa lakyan tapos nagpatay suga tapos gulpi lang do dira lang ma-fail ba lang linog. Mutla ito kay Basimol Dapan, gito blaw. Delikado. Delikado pag ito yan. Amo gina makita mo basta Valentine's Day bala. Ti Adamo na sa lagon. Oo. Kibot Ay, ko. controversial pa ng migo, tapos ang una mo. mga kwan bala na Duranta kag Santan Days bala. Amigo mo, kilala mo man. Oo. Sino man kung tuntong sa agi nila yung kasilip, gito sa lakyan, iyagin mo. Bebe, Yeah. doon mo nang park daw sa motor ng building. Ate, siya again, piyo gito. Ate, confirm. Confirm. Just me. Mga na basta ganay, mga adlaw sa mga puso-puso na bala. May lang kaya gitugin pagwangalan niya. Kaya pagwangalan niya, maguba ang kabuhi. Gani man. Naariglo ah. Natagay sa kilog. Wala ganun din patumuso. Panahon to lang cellphone. Lang yung akwanaw. Kamera yung lao. Oo. Kaya kung may kamera lang, sigurado gito. Kasandiyaman eh man. Sobra sikat. Sobra. Madungagan ka sikat siya, bro. Gani. Anyway, Action Brian, no? Kagapon, isa sa mga naging hot man nga balita ang surveillance testing, di ba? Sa mga market vendors. Di kagapon to, damo man to, di ba? Sang nag-upod dito. I guess siguro abot lang kung naubos gid man ng mga market vendors nato Dres Bacolod. I-check to karon kay daw ay gid man naubos action red mayara sang way nagpa-swab test, mayara man nga base way nalamputan. Aha. Damo lapit 2,000 abi mo. Mhm. Pero nakalibot man ko to kagapon sang aga dira sa may Burgos Public Market. Kag kalabanan sila pabor man actually. Nga Halos pabor action red pabor labi sila. na gitong balang nainganiyo gintudo black. May araman to nga nakalinya na pero nagpauli way gid nagpa-swab test kay daw way gid kasiguruhan guro sa una yun matabo sa kabuhi ya. Aha. Kag saya sining pamilya action red ano. Oo. Oo, so mayo man nga natigayon.
Di kabay pa, kuan kita nagalaom kita sang maayong nga resulta, hindi maayo nga positive, kundi negative nga resulta Yes. sa mga nagpa-swab test kahapon, Action Red, no? Mm. So, ginalauman na to. May mga rally protesta to, hindi mo na isang pungga nila niya prinsipyo na nila, kag tindog ba na nila. Pero may nagwa to nga balita kagapon Action Bray nga isa kuno sa nagrally di dampi sa may Libertad Public Market. Isa man kuno ka supplier sa prutas, I guess. Doon na kung correct ning information. Pero amo na ang nagwa kagapon tong balita. Di kon supplier, vendor yapon eh. Amo na ang isa sa mga statement man to nga nabatian ta kagapon. Pero galing kiti basta gari may mga amo ni nga mga ideya bala or implementation di mo gid malikawan kami naga-object gid ba ni, no, di ba? Yes, Action Red, bisan din ka kumantos mong may mga ara ginaya naga-kontra. Mhm. Oo mo sila. Pero kung isipon ginaton, ang ginimo sa syudad para sa ikayo sang tanan-tanan. Mhm. Kung may nagakontra man, may mga nauna-una man na sila parte man sa kabuhi nila. Oo. Kag isa pag ito nagwa ka balita kagapon Action Bray medyo masakit-sakit man sa part sa mga empleyado. I don't know kung tuod gid man ini kung iga-implement na sa mga kompanya kuno nga severely affected sa COVID-19 pandemic do ginatugutan kuno nga hindi maghatag sang 13th month. Do kasakit no? Wala, yasan duli na siya, Action Red. Do kasakit man dati Disyembre pa na daan ting iba. Ang lain sila na Action Bray kung ang ilang ang 13th month tungod sang COVID-19 na prinda na bala. Kag Amo ginang lain gida. Amot ano ning abilidad sang duli nga ini kay duay man sila ginilabtanda. Gani. Kag ang ini kompanya, apisar nga sa pandemya kita apektado kini sila pero ti empleyado la plangga nila ni idiyahan gina nila. Gani. Mo sinong naman datos ni may bigro may aragid sa isa ka negosyante nga idot-idot naman to sa duli, ting taga duli man sakay. Oo. Tuway gis lago na una, ngayon ang negosyante nga inaya, kwartahan inaya. Na. Hindi niya maubos kwarta ya, pero ini mga empleyado kaya kabatong 13 months ya, gutom katuwas na. Correct gid. Kag isa pa Action Bray ti magsiling ka nga severely affected ya sa COVID-19 pandemic. Siguro amo na yung mga nagsarado na bala tapos nag-resume balik na bala nga panahon sang ECQ, MECQ kag nung wala gid bala nag-operate dagdag gid yang ilang sales no. Diway man subong Action Red sang hindi severe gid ang igo mo halos tanan. Tanan gid. Yes. Correct. Halos tanan bisan di ka kumadto ang dako income di subong si Duki sa mga kwan sa mga drugstore. Drugstore. Ano niya? Kag syempre guro no. I don't know kung apektado gid man sa gusto ang mga grocery stores kay ti during that time nga gin-implement ang ECQ, isa sila sa mga abyerto kag ginakatuan. Drugstore kag ang grocery stores di daw okay lang gid sila way gid problema. Kay direka din naguso gid ang tawo langan di kung magbakal karon pagkaon dati gutman ang mga tawo. Kag isa man nagambal kuno ng medyo apektado man sila because ang mga pagwa sang tao is limitado man Pero galing kiti ang point is bukas man sila gyapon. Yes. Guro kung sa dulay lang guro basi batian nila ni. Bisan hindi lang 100% nga way gid, 50% guro half. Hindi, apektado man sobra naging apektado ang karon mga empleyado do mga bla. Kung magatag sila half sa iba nga kompanya Action Bray. Dito na sila sa ato Hindi lang. Sakit gid ba na to Action Bray for the past years nga pag-ubra mo bala tapos gulpi amo na i-implement, di ba? Kag syempre ti mga tao dira for a Christmas celebration iban dira may mga birthday pa December ti amo na blado kasakit man nga kag isa pa what if bikon ilaman nga wedding anniversary. Oo. May mga negosyante nga ginsakyan man nilang pandemya mo. Correct gid. May mga iban maksubray nga nagdamo kwarta. Namaligya official da. Pero in fact, ako sa kamatuoran, subong, kag do good news man, do nagbalik na sa 35 pesos ang face shield, Action Bray. Nagmahal sa how? Idris Bacolod, subong, may ordinansa, ganyan na duso pag sinimo.
Aparte, Hindi pa sila kontento ya sang IETF, DLG, kag DOTR to, kay may ordinance pagin sila ya. okay. Oo, Dris Bacolod, ano ginaduso na di subong. Ang tao ya, bisan di mo na pagbutangan ordinansa magamit as official gadlock na matapikan ka COVID-19. Gani man. Pero galing may mga tao, gidyo kis ang mga, tiga-ulo, gidyaksyon bray. Face mask na yung kisa ay panaog pa kay hindi ko no kaginahawa. Pero gastorya sa isa ka tao to. Nga hindi man kilala. Diraya doon, hindi naman ko pabor kayang face mask doon, hindi kayo man dako nga sa gabal sa ato ni tsura mo. Oh, gapagwapo pa na ganing face mask mo. Nan! Amo ginadaya, kadamo nagpasalamat mo na subong nga. Ang iban, pangilay na sa babae, pero ay lang kabalo mo na tsura. ang iban dira ka mga kulang sang unto, nabuligan sang face mask. No? Tuod, no? Hindi makita ang numero sang ilang unto mo kasi nakasarado tungod nga may face mask. Daw si May mayong bulig, may malain man nga ginbulig si pandemyang ini, no? ang face mask na, bawa, kung suktong kasantur ko, dabi, 3 kadlaw ka na 4 kadlaw ay kabayad. Sa bulig sa face mask, hindi ka makilalaan. Tuod, no? Pero manago ko ng kilid, ha? Suksukano pagid facial dati, 100% budlay ka na gidya pangitaon sina. Correct. May face mask ka, may facial ka, tapos may ano ka pa, patalom. Paglapit sa turkong, ano ka? May ko income mo. Ang layan ako, suksukan pagibla, kung ara pagibli active, pagibling barrier mo, kasadya pagitanaw mo. Lapit-lapit ito sa Power Rangers na yun. Grabe ka tuntuan ka tabo. Sa pumunta ng tanan na lang mo. Gani. Amo na, kadlaw ta lang na eh. Isan magkinano, yom-yom ta na ang sitwasyon ka ron. Sa kalibutan, no? Sako lang subong libot man sa mga turko ay sinala-sala sila ka drive ka motor nila sa mga dalan. Gani. Galing hindi pa nila ma-pressure ang ila sulukton because of the Bayanihan Act 2 na di ba? Yes, oo. To recover as one. Kati to heal as one to before, di ba? Sa one, to subong ya to recover as one. Di sila ka pilit gidya, no? Yeah, doon sila kapilit. Kiti mo man ibalibad sila nga wala sideline, saradong tsanggiti ang ilang ginbaligya, gin-consume nila during that time, hindi sila makagwa. Kiti wala man mo. So amo na ang ilang man mga rason ti turko ko no ugtas. Islamay mo. Islamay Alam mo. mo to, bago gani, may face mask ka na, may face shield pa, hindi ka na makilalaan, kundo piliton ka pagin, may kutsilyo ka pagin, manukot ka pagin. Wala mong budli-budlay gid. So Base ka duduan na ang karon tinunto. correct gid. Yeah, law gaman na naton, pero temo na, no? Mag-ininsindihan na kita sa muling sitwasyon sang pandemya action red, no? Ang sako, subong nga pinatsanay di sa Bacolod kag Negros, ang aksidente sa dalan. Uy. Kapot to, patay to sa may kuano, sa Talisay. Circumferential ato ang isa ka pick up to no? Pick up kag wing van ato. Wow. The engineer ato na patay. And I guess, I don't know, kung insakto man ko, inang engineer ko no, doon nagapuuli sa may Villa Angela, I don't know, correct me if I'm wrong. Yes, dito sa Unhanta, doon sa Wailok Pwes ng dao. Tapos dito naman niya sa SOR, sa Pontevedra, may auto to yung naglumpat sa kanal. Wow. Ang sakay to yung doktor, purmay lang kay wagit siya matamaan. Para sa ospital man. Tinagligan to dan to lang atong kasanay motor to plus morsya to. Di puro giti patay man, pila lang to kadlaw nagligad. Sa Tubuso kahapon man sa hapon may motor versus kwan man to carry man. Wow. Yung kasakay sa kiri to, do kalabilin mga dugo ito sa Francet, yo. Ano ang... Ginakwat na to sa windshield, sa ginpaagi, ginbuka. Bali, ang pagbungguanay nila, naglihis ang direksyon ang ang carry, nagbunggo sa isa kakahoy, poste, damo na? Motorsiklo, motorsiklo, gidya. Head-on collision pa. Wow. Tapos kagabi, check to na sa may Vista Alegre, may tricycle versus tricycle man.
Baw, matsaga ko do Ang bulang kasakang ba? drive to si sa Katrisol, do kapulong ko na lang to sa may yang Manabila to, nga way nagakwan bla, doon din nakidog. Mm. Kung anong sitwasyon ini, grabing halit sa 2020, no? Mm. Daw sa kwan gro sa 20th century siguro mo na yung pinakadamong patay, no? Ilakip naton blang kwan ang COVID-19 blang. Mm. Milyones na no ang nagkalamatay Mm. ni COVID-19. Way panalabot ang way na-record nga nagkalamatay sa natural iyang baratian. Mm. Dahil sa mga trahedya gid lamang kaangay sini, no? O mura ang sitwasyon subong lockdown pag Domingo subong sa Bacolod. Mm. Lockdown lang sa 3 ka merkado pero ang iban nagasimpatiya man nga mga merkado like Sumag. Ah. Sa nagligad to mga lockdown nag-lockdown man sila. Mm. O pero mga malls di open na yung sa Bacolod subong. Ah. Pwede ka diya ka lagaw kag mag window shopping kabi kung may lang unod bulsa mo. Mm. Di lantaw-lantaw ka lang da pero kung way manggid ka importante, malantaw-lantaw ka mo da. Stay home ka na lang. Gani, man kiti kung magkadto ka sa mall, kung for example baka ka diaper, dito ka na lang sa grocery diretso, sa diaper ka kadto, bakal ka tapos guwa ka na lang sa mall para sigurado. Sigurado gid kag magpuli kag pataway sa puluyan. Na. Tapos na sitwasyon. Sa action red ano sitwasyon ta subong daw subong adlaw sa mga ido ni subong. Nga man. Sila yung nagalagaw sa dalan diho. Gani. Mga tagiyabla. Pag gabi bala magpuli ka action bribe mo, Diyos mio, mga ido ga enjoy gid na mo damo gapato nga pasdalan. Kaming hari sa dalan. Tapos iban yung mga ido, talaga binitbit pa sa mga kuan bala, band-aid bala sang elegante, ba Diyos mio si Tisimay. Gatag umwar pa sila nga duwa. Kung isa may nagabinastos pa sa dalan ng ido niyo, may gidya. Teka, bala sa isa kayo na ido, dapat gabi pa lang mapabalas na ta. Para sa ipagagag. Oy, sa mga fans na galing sang Miami Heat, dapat mubuo na kamuha, daog kamugapon. Gani. Oo, tingala ko sa mga fans, mga kakontra gila nga LeBron James, no? Pero di na gani ang team ni LeBron James. Sagi pa lagi apon kabako lang tao. Bisan, way agit pa sigantuan si LeBron James na ano ni sila yaman. Isa sa nag-viral man kagapon yung players ng Lakers, si Danny Green kag si Morris, di ba? Si Morris, oo. Duwagin sila. Wagin to sila, Pierdido ng Lakers da. Sagi pa lagi apon kabakol. No. No, pero magdaog, bakulon, mangyapon. Ay, ano ni mga Damo ilagid ba guro basher si LeBron James mo? Pero ang behind bala kay LeBron James kung ano sa sahi nga tao, research no bla. Purti kami minatagon nga tao ni Action Red. Purti sa kalibag panghatag, may mga foundation siya kung ano-ano nang madumduman niya. Siyempre imagine mo, kadako sa income sa NBA, ano na kalamuno niya na to doon hindi maguruti pinapanghatag na lang sa mga less fortunate nga mga tao sa ilaman to. Yes. Daw ma-chat ko siya gani mo kay magkamay sa Pilipinas de. Mapit isa sa Action Radio, makapikapit na rin sa babaw sa Wilrose Building. Kag magtamo-tamo da sa bintana da. Kaya pagtamwa, edi yung makita, edi murge. Hindi sa mag-enjoy. Murge, swatter sa likod ang nalukoy matagani man. Di ka na makapikapit ito sa may LA, lapit di sa aton bala. Oo, likod ito. Bagay, iya mo na da, lugar LA mo na. Sige mo na Action Red ang mga sitwasyon na diri karon sa syudad sa Bacolod. Sa Patrol, Action Brian Morden nag-report una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden, sa pinakauli diri nga balita sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So amo to nagtaas-taas na naman diri ang aksidente sa Bacolod kag mismo sa probinsya sang Negros Occidental Inang buguanay isang motorsiklo kag carry Tapos tricycle versus tricycle. Ang kagapo naman niya pick up versus wing van. So again mga ka-action itigi pag itanong sa paminsaron ta kay nabalang tawhay ang dalan. Mapadalagan kita dasig. So dapat gid may control gid. Biskan pagani hinay pagpadalagan ta, dapat ang atong presensya ara gid pirmi sa dalan. Okay?
So mga kaaksyon, pratagaan ka mo gali Sang isa na naman ka balita nga pampamukaw para sa inyo. Nakabalubala ka mo mga kaaksyon nga sa North Carolina, sa Estados Unidos, isa ka babayi ang nakibot sang malipatan siniga nakabukas ang pertahan sa ilang balay. Hindi man siguro nga nakibot sang wala, abri nga mong pertahan, nye. Hindi man Kundi, isa ka manog nga nakasunod sa ilang balay nga duwa ang ulo. Di ko magduwa ang ulo, di ba? Ulo, di ba? Muna. Nagibot siya, may manog nga nakasunod sa balay nila tapos duwa ang ulo. Ini ang black rat snake, kag nagalaba ini sang 1 foot. Tigamay-gamay pa Kag ini gilayon na ginahatag sa Catawba Science Center. May lang kay ang nakakita nga si Jenny Wilson, nagapang-idaron ini siya sa 63 anyos. Wala gid ini siya sang ideya kung ini poisonos nga manog. Pero sa iya nga panagupnop, ini nga sa isang manog hindi poisonos. Buti ka bida sa iya, di ba? Hambal sa ko galingon niya, hindi niya poisonos siya. Gapati ko nga hindi poisonos niya nga manog, pero ay siya naka-eskwela parte sa mga amuna bala, no? O ay sa ka-research. Sunod lagi sa panagupnop niya. Di ko gintukob to siya balda sa ino. Ginkuhaan pa niya sa video kag pictures kag ginpost niya sa iyang Facebook kag ining nag-viral. Sabtong September 30 to 2020. Dugang pa nga ang ini nga manog ang makaluluoy pa kuno. Kay ti duwa ang iya ulo. Kag nagaduda siya kung ini pa bala or mabuhi siyang malawig nga panahon. Ti duwa kabilog ulo. Siguro gambal ang isa ka ulo nga to the left. Tapos gambal man ang isa ka manog to the right. Tugwa sindo si Zuma bala. Diba si Zuma, isa ka tao tapos duga kulinta siyang manog tapos duwang ulo. Duwa mo gini. Mo galing kay tiya ini yang manog nga nakita nga black rat snake. Isa ka lawas pagkatapos sa punta duwa kabilog ulo. Tiya muna, isa lawas duwa ulo. Duwa mo na bala. Para magpati ka mo kung ini balato o dari pakita ko sa inyo abot kong kitaon ini sa aton nga camera pero muna siya ang manog duwa kabilog ang iya nga ulo tapos isa ang iya nga lawas nan ang abi ko bala ang manog daga exist lang sa mga relasyon may tutuod manggali no. So amo na mga kakson nga ang manog nga nakita to ni Jenny sa North Carolina duwa ang ulo. So maghalong ka mo sa manog labi naging kumabugnaw ang panahon. Nagakamang ini siya sa idalom sang inyo nga katre. Mga kakson, arina ang aton mga jokes subong nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw nakibot si Lolo Labron nga si Johnny nagpabukot sa iyang kwarto. Kag wala ginagwa-gwa, ginkadto sini siya ni sa kwarto kag nagpanuktok si Lolo. Buys a 20-carat golden ring. Naano ba ni ang akon nga apo man? Tatlo na kaadlaw nga wala gagwa-gwa sa iya kwarto. Tapos magwa lang sa iya para magkaon ko na ara na ko sa kwarto. Naano ni ginalikaw siyang akon nga apo man? Alay bala, katuktukon ko siya sa iya kwarto. Johnny! Johnny! Guwa na Johnny, kaya maistoryahan ka nga duwa. Hindi ko lo. Galain na pamatsag ko, pro. Galain ko no pamatsag niya? Hindi ko magpati, Kung hindi ka magguwa, Johnny, pues, akong masunod sa ibong kwarto. Wala na makapugong si Lolo Labro na kaginbuksan sini ang kwarto ni Johnny kag nagsulod kag nakita sini si Johnny nga nagahibi kagin palapitan niya ini kagin istorya. Lolo, bala mo. Nagambal lagi ko nga hindi magsulod sa kwarto, pro. Apo ko Johnny,
Ano man kada ko ang problema, gapati gid ako nga may ara gid perme sang solusyon mo. May solusyon gid man lo pero ang ako niya basta kabudlay. Gaanong problema Johnny, how? Kabalo kalo, si Inday bala, positive kay... kung positive si Inday, hindi ina problema. May ara na ako sa apo sa tuhod. Mabulig na ako sa gatas mo, Johnny. Ano bang problema? Arne si Lolo mo support sa imo. Lain ang imo, yaluya. Busong na yung ginatumod mo, ya. Kaya ano buot mo silingon, apo ko, Johnny? Ang buot ko silingon, lo, nagpositive siya sa COVID-19. Amo na ka nag-quarantine ako sa kwarto kaya nagpa-swab test ako. Tapos sumulod ka gini sa kwarto ko. Nag-close contact ako si Ibo Johnny. Basi ako mapaswab test man. Mga ka-aksyon, madamo ka salamat sa inyong share during ang mga greetings. Again, ako may mga jokes ka mo, drive PM nila ako sa akong Facebook account Red Salgado or Aksyon Radio Bacolod. Initially watch sa Aksyon Red Salgado sa programa ng Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.